Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:10. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras, ginadulong sa inyo sa Biojasic. Ang galing ng alagang Biojasic. Standby sa Aksyon at Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga ramantag palamati region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 18 minutos karon nga adlaw Lunes Petsa 13. Sa gyapon nagapabilin sa bulan sa Abril sa tuig 2020. Sa Lunes naman ng edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kanandang liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa aton sining nga news team aton naman sining nga mga correspondent sa liwat naman nila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sining Kapulisan Central, Southern kag Northern Negros.
Of course, ang aton sila nga patrol, to Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa Lunes nga presentation, ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mga responder, back to back sa aton nga piloto, waswas kuno may, aria lang kon mais, importante wailang Malaysia, aksyon, papang Nixon tahong. Aton mga pagbantay sa pinakaulihiman update sa mga balita nasyonal kag internasyonal. Aton sini nga monitoring center sa Action Radio Bacolod, builog nato ng puwersa ni Action and Defensor sa pagbantay gyapon sang mga update kag pinakaulihi nga balita sa aton ginasunod nga COVID-19. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio, master control sa technical side si broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri kay IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Bago. Puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sini alagad. Ang inyo sining ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes Tub-Tub Sabado, the return of the comeback. Ako naman si Action Eric Magbano, haop din ninyo ako sa labinin isa ka oras, 15 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Radio! Action! Night Patrol! Ang unang kabahin sa ato sila nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, kag nagabalansi sang sistema sang atong siningalawas. Isa pa sa sekreto ng Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamina kag minerales. Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, dala dira ang iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. More information, ikayong lawas dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo lang dira si Doc Crespin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, kabakal sa bisan di nga butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magtumar na sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang katimbang sa aton ikayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Sa siningabayan sa ato sininga pagpangalaga ni check tang ato sininga patrol 2 ang ato sininga Crosswind Patrol. Liwat naton nga kulo kamustahon. Ang liwat naman nga pagrandadi kag paglibot-libot ni Action Jan Diaz. Sa pila ka bahin sa Metro Bacolod, ginabantayan naton, ginahimulsuhan naton ang padayon nga pagbantay sa aton nga mga frontliners, ilabi na aton nga mga kapolisan nga makit-an sa ilang agiho, makit-an sa litsura, ang lapyo kag masyado kakapoy nga sitwasyon. Apisar sina waay nagauntat ang ila pagbantay. Pitsa 30 pa matapos ang enhanced community quarantine. Hindi pa na sigurado kung matapos na sa pitsa 30 sang Abril.
Ay mga pasuni nga basi kung another extension pagid. Sus pura sulay pura gaba. Porya usok pura hiwit. Kabay lang nga hindi nang. Tanan nga mga frontliners naton daw nagabatsyag, nagisag kakapoy, kapangti wa sila mahimo. Sila ang gintugyanan, sila ang ginbilinan, kag sila ang ginapabantay. Way mahimo order ni sang gobyerno. Pero in spite sina, may pila lang ka mga pasaway gihapon nga mga kauturan naton. Way nagasunod sa ginapatuman nga enhanced community quarantine. Nga aton nga mga frontliners, ginahawaman ka ayo, pinapainchindi, kung isa akigan mo, dumalain ka pa. Pero in spite sina kung kaisa, may ara ginapainchindi, pero may mga tao, gina nga birtuldo, kag tigabagol, sa mga akig pa. Kung isa nga daw, hindi man nato mabaso lang ato nga mga frontliners na binagyan na atong kapulisan, mag-aresto ka mapasaka kaso sa ila. Kaya ginapainchindi mo na, na-explikaran mo na, mabais pa. Kaya man ang mga tao nga tig-bagul, kabudlay, painchindihon. Damo nga krisis kung isa kinatubang ta, damo pa kung kisa malam mo. Kung siya buyayaw pa kag ginapakamalaot pa ang aton nga mga frontliners, even ang aton nga mga barangay official, even ang aton nga mga BHW, ihog di karga kag 15 tinulada, ginabuyayaw pa, ginahabuyan pa sa masakit nga tinaga. Gawas la kabalo kung ano ang trabaho sa mga BHW sa amon nga sahi sa krisis. Nagapagutom kung kaisa, nagakalipasan kaon, nagapainit, nagapamugat para lang nga ma-deliver ang mga bulig halin sa barangay. Proyet, may mga tao pa nga makabatas, nga magbuyayaw, ka magpakamalaot sa mga BHW nga hay nagasulay sa init. Kaway kay Ibla Consuelo nga makuha sila nga mga silingabi nga ay inday salamat gid sang bulig. Nablang gamay lang nga Consuelo, nablang tinaga nga salamat gid ay daway kay sa mapatian sa likod sang amo na nga sahay kung tani nga tinaga lang nga makahatag sang kakapoy kag kainito sang chimpo nga ginasulay sa mga BHW. Pero isa may mga ginabuyan pa nga masakit nga tinaga. Ekonomi ginapilian ay hindi karga kag isitinulada gaway kay pena sa tuan sini. Halos pa lang sa totoo lang mga barangay official ta kung pwede pala nila hapan kag halos palang tanan hatagan gid galing kiti may limitasyon mo dira lang asta ano mo ka dira lang asta hindi ka lang mapasobra kaya mapasobra kang kukisa kasi sa ulit tapos ng COVID kapag hampol kapag kasla kay may kaso ka nga tubangon sa kung kaysa pinagusto mo lang nga pag-release ang pundo sa barangay. Muna hindi maintindihan sa iba nato nga mga kauturan, no? Sa ato nga mga pumunuyo. That's why kung gisati, muna kabati ka pa buyayaw, kabati ka pa pasipala, tanan-tanan. Sa muna nga krisis daw, ang aton nga mga frontliners, ang aton nga mga VHW, ang aton mga barangay official, mapunan pa kung sa ate kong ginadayaw ka bala ginabuyayaw ka pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon!
Aksyon Radyo. Night Patrol! Dari sa Action John Diaz sa observation report sa ato siring Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report! Dari sa Action John Diaz, line number 3 sa report. John, may gabi. John, please come in. Maayong gabi, sir. Sa totalan nga mga kaaksyon ang papel ari kami labot along area sang bangga sa may purok araw bala. Oo. Sa may Vista Alegre? Ni. Accelerate? Vista Alegre? Yes, accelerate no. Napuno kami sa area sang Vista Alegre. Oo. Sa may bangga lang kami diri hasta no, sa may check-up point. Kaya Okay. una tutod yun check ang area sa bangga Escala. Oo. Kabalo ka kay isang October sa report to kay na section BBB tubtob sa hapon. Okay. Diri itong lugar nga pero tigid sa kalabang pila sa mga sarakyan. Pero lusod og pinanaog mga sarakyan guro. Okay. Alin sa may area sa Granada, probably sa may Alangilan, Oo. Vista Alegre nga sarakyan, or iba nabi, halin na naglapos from Talisay, diri sa may Bagal Carmen, naglabay. Okay. Pero pertigid sa kalabang sa pila, action na sang tulo temprano. Tapos sa lakyan, kita mo itong mga ngati, ginagito kay na si Lieutenant Salazar. Okay. Ang supervisor, dari nga naka-assign, tutup sa hapon, pagbalik namon dari sa lugar, papanin namon si, with the Papa Alexon Palmen, si Manager Kayna, nakita diri sa explosion, pero tigid sa kalabang sa pila, matukatingalahan, nga tutup naglapoto sa punto nga ang LTO Action Erect, is kinanglan na ginanila, mag-operate na lang gid. No? Okay. Nga mag-conduct sila sa operation. Pero mayong kabilang sa imo tatlo ka mga bata-bata, di? Oo. So, ganun yung babae ni ngalan niya ni? Si Kai. O, si Kai. Oo. Na naka-updanay makami ni Kai karon yung gabi ba? Pero tema ng sakripisyo rin kami. Haga pa ning wapan bata mo. Oo, tigil lakot-lakat. Yan ako naman dadalis sa may Lopez East Blau. Sige, Eric, may gabi lang. That's life, ah. That's time ang wawala. Di ba nag-isa ka? Gani man. Anyway, nakatipotante ni no, Tila, daan ba sa mga kangay, bisay mo, nga mga negosyo na pala, mga magkaon, mga restaurant, damo ka Jackson, lagi mong nag-take advantage. O na, doon naman take advantage, pero kaya mo rin sila ang kinanglanon sa iba na to nga mga kaksyon, especially kung nag-dorm ka, abi, no? Kung available, bala mga online, amo na kisa mabag nga, mayo na lang may mga amo sila nga mga services, online services, mga dagsa usually subong. Gani. Kaya hindi na kom sa ibalo sa aton tanan nga mga kaksyon, madamo ang nag-engage, kag nag-bakal gidya online. Oo. Kaya sa ila mo nga sugo ka lang, ma-online update ka lang, ma-order ka lang. Kagamay nga presyo ng man, of course, wala man natin gina-endorse. Ito usually, amo ginaginobra sa ibang Bacolod. Okay. Nga makita naton mga fast food chain, mga kalanaan, mga basta available kag bukas lang. Oo. Usually, tiaragit ang mga delivery, no, nagpa-deliver sa pagkaon. May makita natin sa mga dalanon. Pero kaya nasa nag-conduct wala sa operation ang Land Transportation Office o kung LTO. May harap pa pila ka mga pumuluyo, actually kung mga motorista. Okay. Nagreklamo nga ako nung ati pag-abot sa mga food services na ini. Gina-check lang nila nga mga documents to kompleto once okay na. Gina-allowed na lang. Tingnan, para sa mga taga-LTO, part ni sila sa direct sang ginatawag ba lang nag-deliver or part sa mga frontliners. Yes. Allowed sila. Importante, kompleto lang niya ang ila document. Correct. No? May resensya sila, rehistrado ila sa lakyan. Yes. Amo lang man yung kinanglanon mo. Oo, Pero ang pinakaginaugtasan dre ni Bacolod Traffic Authority Office Head, Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse, nag-aayo sa direct sa pumuluyo nga hindi naman lang bala mga non-medical workers na kag mga non-essential workers. So kung mahimo, hindi pag-imoon mass transportation ang mga bus na bala, mga yakaseres na bala, Okay. nga imbes nga para kung tani lamang sa pila ka mga medical workers. Ako ni magasakay, ginimo ko na abi, mga mass transportation, pabot sa ringon, kung nangumpras, layam sa kaila series, sa police, sila balay. Kaya mo nang galingan ng ulo sa bungsong pulis, dagsang di tao, kay okay gid tani Action Erect na pwede sila makasakay kung available. Ang problema nga natin, ang frontliners ang nagasakay, prone or exposed Action Erect sa mga pasyente, possibly. No? Exposed sila sa tanan-tanan.
di kun pasugtan lang nila nga magbiyahe kag magsakay. Oo. Ang matapos sila actually, maupod sila bala kag bakalubilo sila. Okay. Kapilaman ka mga frontliners. Kasi delikado man sila nga part na nabot on medical reasons nga wala na katani, hindi nila pag-i-allowed. Isa man sa rason actually nga nakit Andre is ginakulang ang mga bus, no, mga service bus actually. Amo na dapat kay mo Andre sa aton nga mga motorista or sa mga nagabiyahe actually ako naglalakad pabala may mga ginabakal pa. Ang isa ito pinakinog sa Andre sa may bangay skala kami nagrason kay Lieutenant Salazar. Mabakal ako no by Jessic direct sa may downtown. Kamo rin sa ila sa ito mga plans sa inyo lugar nga dire kagid makadto kagid sa may downtown kag mabakal kang bulong. Gani man. Urte nga mga abilidad ng mga tawag sa kag isa dire kita naton. I don't know kung anong imuon ka mga barangay. Kaya usually mga report na kami mga blatter na bala sa mga police station nga nagkarodula ko nung ginatawag nga home quarantine task. Kaya mo na problema sa busang pulis, so may mga kanya-kanya nga strategy ng kapulisan. As far as I know, kung sa police station 7, ito, under ka Police Lieutenant Tolentino Abalayan, i-redirect ka na sa may barangay. Kung madulay mo abing quarantine pass, ang balon ka na isang police and desk officer. Kato ka na sa barangay, kaya officially pa-record mo na, nga nadulay mo quarantine pass. Kaya para kung gaan kaliwat, i-make sure gid nila, nga nadulaan kagid yung quarantine pass, kag-imo Japon nga lan. Okay. Amo na nga imo ngalan ko isa ginagamit na nila ngalan sa iban, no? Kasi isla na nila, may tutukan ikina sa Oktober, batay ko sa programa ni Action Rex, nga may home quarantine pass, pero waya sa ngalan, no? Action dyan? Mo na gani Action Rex, so dapat ang himuones ang iban, o sa mga, ito depende na kung anong strategiya sa tagsak ka mga barangay, Blau, no? So pagpatuman nila, para ma-make sure, kay kabalo ka Action Rex, kung nagalibot na itong mga action, of course, ara na iban nagpakoribos sa tagsak ka mapulian. Pero kung kita maglaragway, ang karon nga adlaw sa Bacolod ya, o nalabot, abi sa mga pasero nga jeepney, mga ibang mga tricycle nga nagabiyahe, doon normal lang yung adlaw sa Bacolod, kay na, nabilog adlaw, bilang daw, wala lang quarantine, naganilang biyong, yung mga pagpapare, mga pribado nga salakyan, nagasinong balik lang, dito prob nga sa nasiling ko na nagdesider na gid lang ang LTO. Si Attorney Alan Sacramento ay kapuli sa may Iloilo. Sa Bacolod. Nagabon ako direct nga nag-make sure sila nga ma-maintain, ma-operate nila para ma-plastar nila, no? Anyway, may gabi lang ang hambal din nga do artista na sa kung siya pambalon ako sa direct. Sino? Ang balon artista na ko daw sa may Action Radio. May gabi lang na Bacolod City Fire Marshal, kay Fire Chief Inspector Publio Buboy Totenia, nga pwede nga ano, tinang saot yan. Tuod mo, kita ko na do, may mga lisisir magsaot, no? May lisisir magsaot sa fight song to kanta. Puwerte mo sa magsaot? Ang hambalis akon, naging bila-bilahan, naging tuno actually direct saot ang siyang gito bala sa may Capitol. Kasi Capitol, si Nupo Director bala, Negros Occidental Provincial Director Colonel Romeo Baleros, nagbaka-baka, naghanot, man kayo nagsaot. Okay. Para sa mga frontliners. Kaya ba ako, nagsaot, ito rin si Sir Buboy dito sa may Capitol. Hindi na sa tani mag-upod sa may regional hospital. Bakit pinag-perform pag hindi ang mga taga-BFT sa may regional hospital actually bilang pagpakita. Sila pagpasalamat sa mga frontliners. At tapos kita si Dr. Julius Drilon, ang bakon di mo upod na kinadapat, kay para ako bala mismo makasaksi sang kung ano namin magsaot. Sino si Dr. Drilon? Hindi si Sir Buboy. Sige na bala kayo nakasaot ko sa Capitol mo. Aba ko makadto ko to kay i-feature kay kinamon sa Mexo Radio. Pakita ko gid ko na kasagad magsaot. Tisaot siya Nakaot yun siya. Kikabalo kagin butanga sa pwesto sa mga personelya. Dito mo sa gibutang sa tubangan. May mo sa si Sir Plotenya, si Buboy. Oo, baboy. Bili ba? Sir Buboy, perte, ano? May abilidad manggali may abilidad. May tinago, Sir Buboy, saot. Anyway, karang gabi, ari kami sa may, pang home site din,
habang on-site kami actually direct. Okay. Na dre ligwa na gid man otherwise na masyado dre we check to the way sa may area sang Montevista. Damo may mga pulis pa din naka-assign karon ng gabi. Wala pa da? So far tawhay na, no? Okay. Tawhay din sitwasyon actually direct. Wala din masyado dito ang nagalabay nga mga salakyan sa area mismo actually direct, no? Karon gabi going kami north direction sa Surad sang Bacolod. Liko na gid man ang aton nga mga dalanon events sa pila ka mga area diri mga kaksyon sa may north sector, sa south dito kita nakasabto kita sa may barangay Pototay ina pero tema to ka liga ng palibot. Masyado mi nagalagaw. Okay. Pero mga sakyan na gina problema karon nga adlaw amo ning damo gid sa mga dalanon nga ginaugtahan gid sa nga taga Bitaw action and even ang mga taga LT. So far mo na no, ang pinakauli naton turing observation sa palibot sa Surad sang Bacolod karon gid nga bang nga gabi makasam. Bantay karon pero mas balikan people sang patrol diri man samtang kita padaman nga naglabiyo sa pila ka madalanon sa palibot sang Surad sang Bacolod. Makaksun tandaan gid aton nga isa sa marason sa pagtuga sa balatian sa Tanlawas sa mga paguyang kuno pagnubo sang aton immune function ang mahiko kolon sa irregular nga pagpagwa sang ikaw sa Tanlawas sa may dako nga papel sa pagguba sang aton immune function ang dapat timuon simple gid lamang mga kaksun pamaskugon pa sa lugar ang immune function pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa Philippines. Yan na rin pa ito makaksyon magbakala sa Super Fiber na mahimo makahalap sa mga butika. Kagilabi na sila ng mga klinika na hantang dala sa Life Extension Clinic sa J7 Building to patinamang sa DHL tunga-tunga sa Galangalo kag Burgos Strad sang Bacolod. Rekta sa Bacolod na sa papang Nixon Tahom Aksyon John Diaz una sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon dyan Diaz sa Theory Abet Live Report sa Patrol 2 Cruiser Patrol back-to-back sa itong kapirito aksyon Papang Nixon Tahom. Ang sitwasyon sa Bacolod tiway po nagkakawadaan. Ang mga kalye, mga mayor nga dalanon nga may ara gihapon nakapabilin nga check-up operation sa mga border control naton diri sa syudad sa Bacolod. Again and again, ang ato panawagan, kooperasyon lang. Para manitanan sa aton kaayuhan. Ayos! Balikan na sa Aksyon John Diaz sa mga report niya sining natipon ang observation report ni Aksyon na John Diaz ginadulong sa inyo sa kaluan sang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa iladikalidad nga mga medical doctors. Katuan nyo lang, pamasyaran nyo lang ang Aksyon GA Esteban Building ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Mismo dira sa Life Extension Clinic mabakalang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo siya balatian nga napayo, damo man siya balatian nga ginadala. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang nga butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre ka rin ang medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa iladikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, katuin nyo lang pamasyaran nyo lang, Dalan, Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. May gabi dira sa kay Mama Bethy Lao sa Banwa sa Bidalbagan, Manang Bekelao, halom kang udira. Kumarita Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, Toto Janberg Jod, Philip Jod Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, kay Hado Aljan, Nene Lao dira, may dira nga pagpaurok-urok ha. Mga pampos dira sa may shell sa Bidalbagan, hindi ko malipat dira sa inyo. Kabalo ko pamati ka mo gyapon dira. Empleyado, security guard, sa Kedan kag sa accounting department sa Biscom Binalabagan. Para ayon ang ina nga pagmonitor kada gabi diri sa inyo palatuntunan. Binagid kay Miss Nora de Mibildo at kay Mr. Levi Frias. Sa kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chuan family, happy listening.
Sakay Rogelio Toto Catalbas Jr., asawa ya kabataan niya, pati amon nga amigos po no, lunok da, kapaurok-urok, pangyapon na da, no? Mapisan, kakawarding LTO Chief sa Bacolod, Mr. Rioven Tampos, and the family dira, may nga pagpaurok-urok, sakay Mr. Roger Montalvo, and family, nagapaurok-urok insaton, sakay Inday Sanchamor, Maymay Kagkaloy Bibidor. Dara sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling, as always, naga paurok-urok gid pamati. Totochong sa Paul Westawan, sakay Bambam kay Bimbim dira, mayo nga pagpaurok-urok, no? Sakay Noel Magbanwa Lagos, ga paurok-urok man si Madam Iboni Butser, dara sa Germany, ara man siya. Si Leia Salvador Magno, mayang gabi. Sakay JP Ahina, check attendance lang si Selbet Yap, si Stanley Gumugda Baloyo, sakay Kent Bulakha Juanisa, good evening. Sakay Merly Plaza Herher, ara siya ka paurok-urok kita. Si Rowem Ramos, si Inday Blanza Araman, si Toto Elmo Retiracion and family, ara gid ka paurok-urok sa sila ni Mary Von Makilan, no? Si Christopher Boyet Vergara and family, araman ka paurok-urok, ha? Heaven. Si Madam Grace Fus, Madam, good evening. Halong kada Madam sa kwana, sa COVID, ha? Si Madam Grace Fus, nagatamiyawan sa pamilya diri sa syudad sang Bacolod, no? Sakay Maninay LC Kagbong Nyadas and family, sakay Mark Anthony Arroyo, sakay Valencia Kenneth. Check attendance lang siya. Amo man si Mary Von Makilan niya, baka bay pa mga seafarer itong stranded sa Manila, makapauli. Tingin 20 dias ito sila kuno. Si Giovanni Sopi, kapaurok-urok ito. Si Rock Rolled Paunal Pasete, check attendance lang. Si Tumay, good evening ako si Eric sa Team Dulidnon sa Valladolid, katanan nga frontliners. Salamat gid nga madamo. Gapaurok-urok. Si Mami Elsa Verio, si Bradji Dilag, Toto Buknoy, si Josel Veri, ara gid gapalok-ulok. Olok. Great ko lang si Ramir kag si Migo ko Robert. Ano na kay Manny Lokyas. Sa mga taga Karatahina. Si Karkatahina si Palay ko ni. Merly Plaza Herher. Si Rejan Tan Villalono, raman check attendance. Kapaurok-urok man siya. Si Rogel Magbanwa, sa istansa sa division. Siling ni Roger. Permini siya paurok-urok pamati sa kon. Action Night Patrol program, ha. Hindi man kompleto gabi kung hindi siya makapaurok-urok, pamati. May gabi dila kay Madam Dis Berlin, ha. Madam Dis Berlin sang barangay Panukoy, kapaurok-urok isa pamati. Salamat gid, ha. Sige, i-check ta lang mga report na gikan sa ato sa correspondent. Unang report gikan sa mga Northern Negros, naka-standby sa line number 3. Ato sa Katis PNP Correction, standby kay Tamon Forte, Percival, standby. Nonoy de la Cruz, standby. Ari sa line number 3, live report gikan sa Northern Negros, ang ato sa Katis Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Report. Yari sa Action Roger Gotel, ba number 3 sa report. Jer, good evening. Jer, please come in. Yes, Aksyon na rin mahing gabi kag sa aton mga kaaksyon, mga balita di kanil syudad sang Cadiz man. Karon nga sa gyapon ang kuntani nga second to the last day na sa nga ECQ kuntani kung wala ma-extend. Katani buwas matapos-tapos na pero ti makapayo man gyapon ni sa aton. Actually kanamo sa mga reaction man diri sa aton mga kilala dis palimot naton na mas maayo man nga gin-extend pa ang ECQ
agod nga mapasiguro gid nga ang probinsya mangin hilway gid sa kini nga COVID-19. O galing katikon lagtaon ta naman ang mga balita iya dito sa Luzon, nagadamo pagid ang mga naga-positibo. Now, sa pila naton sa mga balita diri sa siyudad sa Cadiz, Action Erect, may 176 na lang sa mga tawag sinigani suspect sa bag-o nga klasifikasyon kag ang probable naman nga nakalusot amo ini ang 19 anyos na karon kapabilin pa sa Central Medical Center kung sa Cadiz District Hospital matapos nga satong tinarikdan nga Miyerkules Santo kuan gini siya tawag sinigani pangawat sang chimpog nga makasakay bala sa isa cargo truck ato nga cargo truck nagakarga sa mga essential goods pakanto dito sa may probinsya sa Cebu na nagtabok diri sa may syudad sa Bacolod. Pero mayo man kay kaina sang aga sa aton man gipalayag nga interview naton sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa interview naton kay na sang aga palayag naton sa Action BBB program sa ngudto nga suno sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga pag-abot diri sini sang 19 anyos ang report nga gilayon man siya nagkadto sa DHW sa barangay kasi na-mention na gid malaning at sa barangay Tinampaan pagkatapos sinigin na sa kaso na yon sang mga ara sa City Health Office padalaan siyang ambulance at ginrekta na lang dito sa bahin sa Cadiz District Hospital. Ang iya nga mga pamilya naman aksyoneric ang ginpain sa isa man ka lugar, wala dito gimutang sa ilang balay kay mandol ba lang para nga hindi bala magsigilagaw. Ate gin kuan gid sila gin cater gid sila sa government pinagiman sa barangay nga sa isa ka lugar sa diin na ginbutang sila ginasuplayan sila sa pagkaon for 14 days sagod nga naman ini sila ginakabig naman nga POM kon suspect bala sa sini. That is why nga ginatipan sila sa gobyerno. Sa development kati ginkatuan sa nga tinalikdan nga adlaw o kon kahapon ni Dr. Maria Victoria Ibanez sa bahin sang Cadiz District Hospital mismo ini ang ginakabig nga probable sa pasyente ini siya ang wala na sa hilanat wala naman sang ubo pero wala siya naging discharge sa hospital dahil hulaton gid maybe tomorrow magwa na niya sining swab test result agod nga mapasiguro gid kung negative siya o kung positive. Yung klaro man ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga tong report naman galapta nga ang driver sang cargo truck nga naghilanat man kag nag-ubo. Sunod sa kay Dr. Ibanez nga wala na sila sa to naka-trace kay ila to nga usisa sa may syudad sing Escalante. Sunod man sa report nga nabato ni Dr. Ibanez nga ang driver iya nagdiretso ato sa probinsya sang Cebu. So ina ang mga istorya nga nagilana sa kunano, wala na sa kontrol ni doktora kasi linya mula niya aton diri kay mo niya nagpunto diri syudad sang Cadiz kay nagamasakit dito sa Iloilo kag nagambal man sa Iloilo nga mapuli siya di siling sang Iloilo man nga rin di nga mapuli ka tinanaw sakyan mo kay wala ka man sa salakyan niya mangita lang ko diya di nga makapauli ko na siya mo tong ideya nga nag-disguise siya bilang pahinante nagpangabay siguro sa driver kaya na-disguise nga pahinante, ipasuktan man sang driver action ereka. So, botsilingon nga sa amon diri nga sang naligad to nga 19 ka mga pasyente nga mga PUI o probable why na to ya mo ning pilang ulhot nga isa cleared naman siya pero ginaulat na lang ang official nga result halin sa RITM o kon sa aton sini nga laboratory nga naga-declared kon negative o kon positive ang isa ka probable sa sini nga COVID-19. Now, sa pila na ton ka mga nabalag official sa military interest sa kapulisan, kagabi may nadakpan isa na gidlang aksyonere ka na nagpasaway sa Corfio. Itilala ini kay Arlie Colarte Romero
33 anyos sa edad, may asawa sa Purok Tuloy sa Barangay Zone 6, Ciudad sa Cadiz. Ano sa report, last 24 na sa gabi, ara sa Japon iya sagwa. Nagpahunay-hunay siya kuno kay maginuot man, way man siya ga dumdum nga, ini siya gali dakpon sang pulis, no? Sige, dalagin siya, ate kay na alas 4, na kita taman to nagpirma man siya nga, ini siya release. Social distancing, may dalakpan nga pito tanan sa mga persona kaina, mga alas 11 takna diri sa merkado. Kisar nga ti subong aksyoner ka. Ginakuha na, schedule na ang mga barangay nga magkakadto sa merkado kay kundi kaya nakaschedule nga barangay, halimbawa subong Monday at Tinampaan, Magsaysay, Jerusalem, Cabahog, BF Gostilo, Celestina Villasin, na mula ni sila yung gina-allowed nga ara sa merkado. Magluwa sabihan sa iban nga mga tao naglaylay barangay ka trabaho, sila kay may araman sila yung nga working pass, pwede sila yung Japon magkagawa sila puluyan. Subong niya, merkado, kung naging ni siya, scheduled na siya, no? Kagbuwas naman, parang sa ibalo sa tanan, barangay daga, buwas, no? Tuesday buwas, Martes, barangay daga, barangay Andres Bonifacio, barangay Burgos, barangay Sicaba, barangay Cadesbiho, Luna, kag barangay Mabini, amuman ang barangay Kaduhaan. So, inyo na buwas naman tuka sa sining barangay, ang pagpangumpra. So, kayo na, dakpan na social distancing, i-maintain nyo yung social distancing, kag dapat gamit mo sang mask kay man subong, stricto na implement sa kapulisan, gid ang pag-warning nagligad pa ng simana, ginawarningan, patapos nga nagpapanahon sa bago nga executive order ang gobernador kag ginsalo man sa local government nga executive order nga kinala gamit kinsang mas. Pero ang iban daw wala Japon niya gagamit, no? Mayari ka din nag-donate sa akon dito, wagit ka pagpadala sa aton din ni Kuablan ni Ma'am Terry Tomodos Puentes. Si Tita Terry Tomodos Puentes, asawa ni Tito Dan Puentes, malanga sa kwan sa Toronto, Canada. Magaling nga stranded man sila 5 na kabulan, way kabalik sa Canada kay kada tuig may bakasyon gini sila. So nag-donate sa face mask kay iya mga beach set bala. Gini mo iya ginpatahi iya face mask gin-donate sa aton di primero 30 bilog. Ang sunod na magibadalaya di mga 30 bilog pero gina-announce sa aton sa local pa din nato nga program, kada mo na mo nagkakanto kada adlaw kad magpangayo face mask, no? So gamit gi kamo face mask, kay wala face mask dakpon gi kamo sang pulis, no? Nadakpan niya social distancing ni Jobert Gardose, si Silverio Marco, Arnold Bantillo, Alberto Gardose, Robert Bantillo, Arnaldo Menyoso, kag Fernando Diita. Ini sila actually gindala sila sa police station pagkatapos warning nga naman liwat aksyoner ka kaginataka naman sa nagkakay kung pagpaintindi kagitakaan kay first offender man nga ginwarningan nga tayo sila sugumanak pa ni-implement na ang nakasaad sa executive order sining social distancing. So far, matulot ang man ang siyudad sa Cadiz kaina pagabot naton siling ni Police Senior Master Sergeant Rimando Flores, siling niya pre, damo blita. Pagdala ko, linggo kahawan, man di way makasinulatan, galing niya mo gani. Matulot awaya, kag kamay pa nga, pagpanayon lang mangin safe sa gyapon, dari sa norte, yan hindi gin masyado. Kagakakwanda, ang mga tao, di ka cooperate siya di, no? Oo, gani man. Ang amo lang di kati, hindi madula lang kumod sang hinatagaya. Hindi madula, ginagsurgery. Oo, mo gani itong report dito sa, sa minapasok ka lang trabaho, ipadangat sa aton di, sa pilaman to ka mga tagpalamati sa Action Radio nga, sila nga, sir, kunwari ka di goro, makita mo gid nga, why na social distancing, di sumong ginatagay sa bugas mo, lingkod din daw, house to house man na. Oo. Galing kay, wala ginatag ni Mayor Marilyn Era sa Barangay Kapitan. Kundi siya gin mismo na pangatag siniti, na istorya tamas Kapitan,
Sige, kapitan niya, istorya naman kami ni Mayor. Nagabal si Mayor nga, hindi ko ni kapagyatag sa imo, kaya ginapili mo lang ang tagaan mo. Te, why man niya pili kung sa kapitan, sulo sa iya. Te, gini mo, to yan nila ni Mayor Marilyn Era, gipatawag sa mga tao to sa kada balay, kag may representante, kag magkanto sa covered court. So, sa pagkadamo man ganaag, kadako nga populasyon, ate, ang iban, why pa face mask, ang iban, ate, bisan anon mo, hindi kaya mahimo nga, may social hindi mabayular social distancing kag wala man sang linya kag wala man sa nagasiparar sa ila di malipat kag man siguro di tayo 10 ka kilo kun nga bugas to wala man to sang dinatas nga dala kag noodles amotong gipangatag pero kilo nila so na pa sa interview man aton to tayo 10 ka kilo sir po mabagi kilo gisukob na sa utod nga galunan bla de pagka kilo na ko mayroon lang 8.5 mayroon nga 8.25 may 10 kilo liko sige lang pasalamatin na lang yun na kasi may bugas ka mo nga natag hindi man nato ma-perfect tanan-tanan na so social distancing ang importante face mask importante kagang stay at home importante agad nga hindi kita maigo sining COVID-19 temo niya. Salamat panggali sa padalaman ni Kapitan Tony Almarina bla. Nga noodles kila kanamit to. Yung kaon ko subong bla hindi ko daw noodles ko rin kanamit gili. Temo ni subong kuan siya ng food pack ang akon subong nga midnight snack action erecta. Sa maning aton nga report nga madulong man sila matiningod sa aton sila padulong sa mga balita mga informasyon tamiyaw tala sige hapon si Kapadel Diaz si Mr. Jonathan Diaz nagapamati mo sa aton kag Tuto Julian na Ibasanko mga kay retired SP of Orlando Alvarez. Direkta sa syudad sa Karizona sa Marita una sa aksyon. Reaksyon Roger Good evening report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat kid aksyon Roger Gotib, Third Habit Live Report gikan sa may syudad sang Cadiz. Ang balita ng aksyon Roger Gotib giradulong sa kalaman sa Dr. Alfred sa Mangosteen Soap Manggaranon sang source antibacterial compounds suno pag sila nga pagtuon ining mangosteen basta nga mangosteen damo ni sa yakwan damo ni sa talibalatian nga kinadala mo di mo sila nga mangosteen amo ni siya ang manggaranon sa source sa ginatawag nga antibacterial compounds base ini sa study nga ginhimo nila. Nabangon siya ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, nagatinlo ini ka naga-moisturize, ka nagadula sang baho, sang lawas, pareho sang baho sa ilok bla, ngangsod bla. Kung ang suron ka namin, kini para sa imo. Sigurado ko, dugay mga gamit sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, dula ang sod mo. Ano pag hulat-hulat mo da, pero may nagabaho ilok mo sa iyong mga pagpaligo gamit kagid Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyong pagmamalaklon padulong sa grocery store listaha para hindi ka malipat tandaan mo gid ang ngalan Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Magabi din sa kay Engineer Arthur Normandy and family sa Barangay Takuling, sa kay Joe Santander, sa kay Joe San, sa mga Cuales kag Miraflores sa family, sa may Sitio Cubay, Barangay Napoy, Kabangkalan City. Ginatamyo ka mo ni Engineer Emmanuel Maui Miraflores Cuales. Kay Toto Alex Torida, sa kay Toto Alexes Wing Tori. Kapaurok-urok dito. Sa Talisay ka monitor man sa aton si Mary Jane Jaime. Amo man si Nini Lily. Kapaurok-urok man. Saman silingan si Ramsky Araman. Tamiya ko lang bana ko si Jerome Lipanya. Nanay Felida, kamusta? Keep safe
Action Eric, my idol, God bless. Alin kay Rosalie Ilizalde. Sa kay Jerly May Atong Salazar, may gabigid. Toto Marlon si Kenya Cañete. Sa kay Puentirone. Magabidala kay Puentirome, ha. Sa kay Cheryl Chi Campa. Sa kay Geoffrey Gaudan. Paring kinalong sa kay sa Tokyo, Japan. Gina Di Parar. Nonoy Gimapang damay gabi. Sa kay Angie May Gonzalez sa Hong Kong. Sa kay Marvin Villanueva Malapitan Higonya. Nagapaurok-urok gito. Sa kay Za Fernandez. Sa kay Ana Marie Ferrer Ivan. Arnold Ari. Sa kay Yolanda Alcayaga Galiergar. Lesel Miranda Sakari. Sa kay Anselmo Torres III, Mario Garcia da may gabi, ha. Sa kay Jacqueline Tano Civiliano. Si Norman Mercurio da may gabi gida. Sa kay Cory Bidaha. Mr. Mrs. Jodel Calves Pamposan family. Sa kay classmate Abby Bic Salcedo Buendia. Aragid ka porok-orok sa Action Night Patrol Program. Ay, Puerti. Manong Mario, kag Manang Linda Berdifrado, and family dira may gabi. Sa kay Albert Caluoy da, sa kay Rex Alquizar Dinesa, sa kay Nino Idol Christopher Redfield. Napaurok-urok kita siya. Sa kay Chilzam da may gabi, ha. Nickel Ortega Castellano, araman ka paurok-urok. Sige, alis sa report ni Action Roger Gote, balos ka report ni Action Tam Monforte. Kung nasa aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Report. Dari sa Action Tam Monforte sa report. Tamang gabi, please come in. Yes, Action Eric, isa naman iya ka persona, membro sang LGBT, ang natigayon nga madakpan kay na Action Eric, kay na pasado alas 12:30, Abril 13, 2020, sa pagbayularya Action Eric Section 6 sa Para-If Republic Act 1146-9, ang persona nga mo si Angie Ligaray Isirungas, 18 anyos, kag taga Purok, Singbingko, Barangay Floridel, siyudad iya sang Sagay. Ang istorya ni Action Eric, bangod nga nag-post ini siya sa nanungod iya sa COVID-19 nga positibo si Action Eric, kagang tanan nga sintoma ara sa iya. Di bangod sini, gin pudyot sa gina, gin pick up sa gina, kagin kuhaan man sang tanan iya nga gin testingan kay negatibo Action Eric, kay wala mga ilanat, way man ubo tanan. Kay bangod sini Action Eric, pagapasakaan siya sing kaso angot sa pagbayular sining Republic Act 1146-9 sa pagpanapna sang piki o conflict information Action Eric, kag bangod nga ti sa social media pa, labi na sa Facebook, kag bangod sini na alarma ang bugos nga barangay Floridel, bangod nga ti sa ila barangay na gaistar ini, kag bangod sini Action Eric ti pinarikpare kay ng mga taga barangay Floridel. Tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. angot sining pagadakop na si Action Eric. Nag-post siya nga positive siya sa COVID, na-alarma kita. Kag gina-follow up naton, hasta sa nakita naton, nag-consult kita sa task force, kag ang legal sa task force nag-advise nga hindi siya pagadakpon, kag pagapailan ang kaso sa pagpalaptas ang false information nga nag-resulta sa confusion kag panic sa mga tao sa palibot. Yamutok si Eric ang pagpalayag ni Police Major Antonio Benitez Jr. pero aton gin-interview ining persona Action Eric nga amoya si RJ kay na Action Eric pagadakop niya sa sinigid lang hapon. Ano yung ngalan? Si RJ Ligaray. Ilan mo? 18. Galing ka? Taga Barangay Floridel, Proxim Bingko. Ano nga nag-post ka sa Facebook na positive ka sa COVID-19? Hindi kay na-depress lang ko, sir, kay yaw-yawan ko sa kanama ka ginasabon sa tungod mo na, tapos amuto nga daw
nagsipok ako ng ulo, sir, nga nadala ko sa akong emotion nga daw nagakto ko nga sir, mga dahil nga na-post na ako sa Facebook na ako napautuwas ang tanan. Tapos wala ko kabalo, sir. Dito na ako nabalaan, sir, nga nag-comment na sila nga laway galis sa mo to. Idali ko rin, delete ako nga post, sir. Bilog na sagay na alas masay mo. Eko na taso ng mga pagkatubangan. Pero sir, karon nga this time, sir, na maran ako nga dili na biday bagay mag-post malain pa nga party sa COVID-19, sir. Amo to action Eric ang pagpalayag sining sa suspitsado nga mo si RJ Singgoray o kon ligaray action Eric kag bangod siniti ari subong unong siya sa custodial facility sang Sagay City Pinti kag magapangatubang iya sa pagviolar angot ini sa Republic Act 1146-9 sa pagpalaptas ang fake information kag bangod sinaksin Eric ti subong og apulo paway sa custodial facility sang Sagay City PNP. Amo ni modul naton ma report sa sininga gabi kag aton abyan sa may Morsia Pastor Danilo sa Pantati medyo pulo paway gid subong kag magpamuti maputi-puti na ni kag gwapo kag magpulo panambok nga puro-kurok ni sa permi action Eric sa pagpamati sa Action Night Patrol. Gikan diri siyudad sa Sagay Santa Motor Technical Report. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat Aksyon Tamon Forte sa imo sa nga report. Ang balita ni Aksyon Tamon Forte ginadalo naman sa inyo sa karawan sa DTX 500 capsule. Ugali ang pagtumas ang DTX 500 capsule kay mayara ini tatlo ka mga anti-diabetic properties. Amo ni siya ang charanting nga kapanubo sang imo sini nga glucose, vicin nga nagakontrolar sa imo sini nga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That's why kung ikaw may balatian nga diabetes para ini sa imo tumarka adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa tabang balita, una sa tabang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Alis sa report ni Aksyon Tamon Forte Percival Binamora ka standby sa number 1 may balos man nga report. Nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please come in. Mayo kami Action Eric nagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol kaina mga alas 4 sang hapon na libot-libot kita sa area of responsibility naton diri sa syudad sang Lacarlota samtang nagalantaw kag nag-observe kita sa checkpoint sang aton mga katapo sang kapulisan sa civil unit security sang syudad sang Lacarlota kag sang mga tanod sang kada barangay. So nakita naton nga mataway kag stricto gid ang pagsikyar sang tagsa ka mga salakyan nga nagasulod sa among syudad. Kag nagrikta kita kaina sa may police station sa syudad sang Lacarlota kag natabuan naton didto nga nagsulod didto ang salakyan man sang Negros Occidental Police Office nga naghatag man sang pila ka mga karton sang vitamins 20 ka karton nga nagaunod sang 200 ka mga kapsula nga para ini sa mga personnel sang Lacarlota Police Station sa pagbantay sang COVID-19 kag sa paglibot sa oras sang kagabihon kag ini gamiton sang aton katapo sang kapulisan kag ginbaton ini man ni Police Major Romeo Embargas salin sa Nupo nga ginatag ini ni Police Major Sapante dito kaina sa police station nagkalipay gid ang aton nga kapulisan nga nakabaton sila sang amo nga karton sang multi vitamins. Kagsubong man nagasulod man dito si Honorable Councilor Gisrel Imbultorio naghatag man sang
food packs para sa sining nga gabi sa mga frontliner naton nga mga kapulisan sa paghatag kag halin didto sa Viking sa mga pagkaon sa paghatag man sa aton nga mga frontliner sa nagabantay sa border sa siyudad sang Lakaluta kag ginbaton man sang aton kapulisan ato ang ginhatag ni Honorable Gisrel Imboltorio. Amoy ni ang aton observation report gikan diri sa aton area of responsibility mayong kabilang sa kay Honorable Mayor Dr. Rex Salandoon, ako siya Kapit Badillo kag Demi Canlas Honrado sa City sang Lakaluta. Gikan diri sa aton amtangan para sa Action Night Patrol, una sa balita, una sa action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol! Ayos, salamat gid Aksyon Percival Villamor. May gabi dira sa kay Migo Colito Espinosa no aras na kunog check-up operation sa may kwan in Claro Agisan. Ang team leader si Police Staff Sergeant Ryan Api with in Claro Barangay Tanod on duty. Siling ni Toto Lito Espinosa. Pa urok-urok kita slagli pamati. Salamat gid. Dira sa inyo sa mga tamis boys. Gamonito sa ton Boydayo Felix Gar kay paring Ala Navales. Ara siya ka pa urok-urok kita. Magabidira kay Restman Civilio, Jerry Pedrajas, James Bibangco, Jojo Giharo, alin na kay Ana Corita Nomos ang kwan. Ang panamyaw sa pamilya dira ni Sir Jigs. Ayang gabi dira kag mayon dira nga pagpaurok-urok. Sakay As Rivera Hinovea, mayang gabi. Sakay Madam Senya Kanyada, Dikogon BCPO ga monitor sa ato no. Police station number 9 ibla mo. No ang Dikogon BCPO. Ang mapisan dira nga hepe si Kwan, si Police Lieutenant Jonito Pastrana. Boporting pagkapisa may klase hepe ni sa station number 9 mga K9 niya da ga pamonitor sa aton. Mamanda mga K9 ni Police Lieutenant Florentino Abalayan station number 7 bla. Bago ka paurok-urok kita sila. Pamati da, no? Kay nanay bining da kay tatay Tuma sa barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Ginatamya ka mo ni Elmer Rigula. Sa kay Fox Janda, halong ka mo sa virus COVID-19 bakulod nun. Sila ni Fox John. Kano sa Maywan, mapuli kuno si Cheryl Kampa. Si Mario Garcia ka paurok-urok mano. Mati sa aksyon na Night Patrol. Moment si Joey Jan na Gangge, si Sarah Pim, Mr. Mrs. Lonsky di Dulo sang Pojaira United Arab Emirates. Si Maninoy Maek, si Maninoy Chari Salvacion da sa La Carlota Ramana. Si Jonalyn Sevilla Pineda may gabigit kay Alex Alfabeto sa kay Mitzi Olvido. Ara siya ka paurok-urok kita siya Night Patrol gid ay sige na pamatiya, no? Sakay Ben Hor, may gabi. Sakay Joe Pax, Pini Pomoseno, may gabi. Sakay Rodilia Santoa Santiago. Check attendance lang. Sila ni Madam Ging Alib. Tara sa may country homes. Napaurok-urok, no? Albert Kaluoy dati always niya nagakuan, always niya paurok-urok. Si Toto Roy tayo huponda, may gabi Sa kay Tita Bibing Severino, retired police captain, Dingdong Severino da. Sa kay J.R. Pabalinas Panagiton, may gabi, Eva Torre, sa kay Ronald, sa kay Nida C. Guanse, Greyhawk Bacolod, may gabi. Sa mga taga Police Station 6, mga K9 ni Police Captain Elmer Bonilla, kapaurok-urok gid. Tintin Friends Ogon Brillantes, may gabi Nida C. Guansi. Morge!
Podya ko numisi sa kabataan niya, kapaurok-urok, gid. Sakay Toto Clark, Himora, Tampipi, sakay Maninoy Rimo, da kagay Maninay Clarita, Tampipi, Misay Mrs. Ramon Kag, Lilia Taton, dala sa may Gardenville sa Division Barangay Tangob. Si Mariki Torre, Carla Judel Torre, kag si Reinhardt Juliege, gamonitor gi sila ni Eva Torre, no. Toto ayan Fred Solas da may gabi. Sakay Bonheg Peak, gapaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Sakay Rex Mas Bacolod may gabi. Sakay Mesias Asay Sonda may gabi, sakay Milo Huyatid Amit, sakay Toto Brian Pahilanga, check attendance lang. Sakay Ramil Jagada, sakay Rodney Bonloksin, mga taga-Bitaw traffic Bacolod kapaurok-urok gid. Si Jeremy Jimema Lay Garde, araman kapaurok-urok. Check attendance si Princess Lacandula, sakay Almer Pasilan Alison, Bing Bong Lee, sakay Natancia Sonsuela, sakay Sister Roda Magbanwada, boga paurok-urok. Kitbaw, migo ko! Way ka lubad, way ka podisa. Migo ko si Police Major Lowell Garingkanao. Na mapisan ng hepe sang Banwa Kakawayan, boga paurok-urok ito. Si Police Major, my good friend, Lowell Garingkanao. Mga K9 na may kabigin. Kay Pau, Pau! Okay lang to si Major Garingkanao, Buot ni taong amigo ko. Okay kita ta, sir? Sa kay Apple Barredo Florentino, Watski kay Trujillo. Sa kay Antonio Nono Aboyonda sa Iloilo, may gabi, may miyag-aw ni sablam mo. Gladys Trabadillo, baw! Day Gladys Trabadillo, may gabi na si mo, musta ka day? Sa Barangay 29 ka monitor sa Tono, siling ni Romy Castillo, Radney Bonloksin, tamya ko lang dira si Kapitan sa Barangay 12 J.R. Alcantara, kapanagtag manok sa iya nga mga pumuloy. Oo, purti si Kap Alcantara sa Barangay 12, tagtag manok, buhi pa. Ay, purti. Si kay Inday ni Mia Piadotsida, kag sa mga Piadotsi, pamili sa Kasya, paano ko'y may gabi dira sa inyo, no? Sa mga taga-punta, patatay-tay da, mga taga-Cavite City, tamyo ka mo ni Sherwin Parsya. Sa kay Shell Vicino, mayang gabi. Sa kay Milo Huyatid Amit, Jocelyn Kalamaan. Sa kay Dongding Lu. Sa kay classmate Marley Dolido Magallanes. May talong ka da, Sa kay Joey Jan Gange. Sa kay Madam Rona Rihida Traba and family. Sa kay Barbarian Sokita da, mayang gabi. Mga tanod ko sa barangay Igpuro, Iloilo, kapamati, gid. Sabi na si Kapitan Ikot, ginatamyo ka mo dira ni Antonio Nono Abuyon. Emilio Sigumpan, baw. Si Manong Emilio Sigumpan, kaparok-urok ito. Sila ni Gerald Babaw. Ay, Puerti Rams. Kita may gabi, Francisco Chavez, Henry Queñosa Hamilo, Jennifer Laurania Mahilom. Bibio, kita may gabi, si Helmon Garbansosda, si Jay Ortega. Ay, perti nga paurok-urok nila, no? Sige, alin sa reporte Percival. Naka-standby sa number 1 si Aksyon, Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon no, may gabi, press kabin. Mayong gabi, Aksyonarik. Mayong gabi, guys, palamati sa Action Night Patrol sa Action Radio Bacolod. Ang report gato madalas sa sining tinion may angot ini sa asod-asod na pagpadakop, no, sa aton mga kapulisan sa mga nagabaylar sa curfew. Kag ilabi na gid ini mga pamatan-on Action Eric.
nga ara sa kuha sa nilang pulian, especially sa kagabihon, no? Ito yung mga pulis sa siyudad San Sipalay nagalibot kadamo-damo sa nagkaladakpan. Sa nagligad gani nga hapon, gana na dulom, no? Nag-operate ang aton mga kapulisan sa Sipalay police station kag may mga kabataan sila nga nadakpan, no? Babayi kag lalaki. Ti gindala sa police station, nagkadto ang mga ginikanan kag ginpang habalan sila. Dala wala pa intindi nga pag abot sa hapon, no? Kung pagdulom na ang kabataan hindi na pagpagwaon. Even gani halos is pagkabilugan nga curfew ini, no? Pero ang ginakuang gisubong ang mga kabataan balaksyon Eric, ikadamo din sa mga nagkaladakpan, tigin paandaman ang mga ginikanan sa otro Madason, kay dogin pa sa ilo lang to ginwarningan lang. Pero sa Madason nga madakpan kag amogyapon sila, posible may ara na sila tubangon, no? Iko mo nga penalidad, iko mo nga minor de edad ang mga nagkaladakpan suno sa pulis, nga ang ila sini nga sukton ang mga ginikanan, basi ang ginikanan ang ila sini nga pasakaan sang kaso bangod sa ila sini nga pagpabaya sang ila sini nga mga kabataan kag ang mga naka-available sa ding purpose, no? Tapos ang bata abin nadala sa purpose ang ginikanan, no? Amugid ang ila sukton ka posible basi kon makakas sila sa purpose kon padayon nila nga pabayaan lang ang ila kabataan nga ara sa dalanon o ara sa gwa, no? Tidamo balibad ang iban nga kuno ginsugo lang nga mabakal sang panakot, ginsugo lang nga mabakal sang sudan, no? Natimingan lang ugaling nalabayan ka pulis kung nga ako nung nagkaladakpan. Kagabi damo mangyapon sa nagkaladakpan. Halos kinalibot ang mga barangay dire sa siyudad San Sipalay para nga pasiguraduhon, no? Na sa panahon sang kagabihon wala na sang nagaladay, wala na sang nagagwa sa ila sini nga pulian. Tisubong bag-ulan nasugatan naman nato ng Police Jackson Eric, padayon sa gihapon ng ila sini nga paglibot-libot. Sa Banwa naman sang hinubaan nakasugilanon kami ni Police Major Clifford Batadhay, daw ginabawal dito gali o kung ginabawal dito ang mga dalagko nga panagat, no? Bangod ba sa sining ginatawag nga social distancing nga luyag ipa-observe gid kay man dako nga mga sakayan panagat, no? Damo tawo di basi bla hindi hindi ma-observe o kung ma-practice ang ginatawag nga social distancing, no? So hindi bali sa mga gagmay nga sakayan pwede duha lang, tatlo, no? Pero sa mga dalagko hindi mo na makontrol, hindi mo na makita mga tao to sa kadamo sa nag-upod nga nagapanagat, no? Di kay na ang balita ko nga ma-meeting sila kag posible may mga mayo na sila nga resulta nga naistoryahan sa ilang sila nga pagsugilanon parte sa pagpanagat, no? Kaya ang problema to kundi sila kapanagat, paano na lang ang pumuluyo man nga wala sa isda nga mapakal kung wala na sang mga mananagat ka magpalawod, no? So gamay pa nga masulbar atong problema kay mante mo nang worry sa mga pulis basikon hindi ma-practice na o kung ma-observe ang ginatawag na social distancing sa mga buso o kung sa mga tripulante sa mga dalagko nga mga sakayan. So para diri tawhay action Eric, no? Ang aton nga area magluwas lamang sini mga pila ka mga report nga atong ginamot subong nga gabi. Try lang kita gyapon nga maga-monitor, no? Diri sa aton area of responsibility sa Banwa sang Hinubaan and of course diri sa siyudad sang Sipalay. Sa gyapon ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat kay Aksyon Nonoy de la Cruz live report tira sa Southern Negros. Ato sining Sipalay Hinubaan Connection. Magabi dira kay Norman kay Morina Alvarado and family dira sa Pahanokoy. Kay Kerwin Hamindang. Bao may gabi dira kay Toto Kerwin Hamindang. Kumusta di Sinday Mabel? Uy, happy birthday kay Toto Jude Hamindang. Wow! Toto Jude Hamindang da may gabi apa namanya ulin diri sako na tingbon ko lang na akong magkadto ka di alin na kay Totok alin na kay papa mo kay Kerwin kay Inday Mabel di maala, no?
Tingbo na ako makadto kadi sa akon. Ay mo birthday gift. John Ross Rolga, may kabida. Sakay Inday Jessica Iliga Nuhas. May kabida kay Inday Jessica Iliga Nuhas. Sakay Gisrel Nyadas. Porok-urok mas toto Gisrel Nyadas. Oh. Si J. Ortega. Si LD Guard J. Arivalo. Si William John Balinario. Kapaurok-urok. Si Mian, tamyay lang mga taga-Tanghoba. Lito Girolin Espinosa, pero mini ka porok-urok. Sakay Idol da. O Jor Limor Otaner. Sakay Ivan Vares, mayang gabi. Marian Villasa Binoman. Kapaurok-urok. Sakay Go Jun. Kaporok-urok na sa may porok paglao mo, Morsya. Si Go John. Manilokyas, Cortinia. Si Ray K. Ginatami ako ni Rinaldo K. Kuno may gabi. Alfredo Igdani. Sakay Samuel Cruz. Mark Palcotilo. Kapaurok-urok. Gid pamati sa aksyon. Night Patrol Program. Sakay Nong John Bilonyo da. May gabi Nong John Bilonyo and family. Sakay Toto Raymond Alarcon Sagal Jr. Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santol, Barangay Madalagang, Purok-urok gid. Sila ni Leo Siocon Perez. Tamya lang yan siling mga pamilyada. Sakay JP Ahina. Sa kung sa check-up points, frontliner sa Zone 5, Morsya. Kagawad Diyos Coro Selva Jr. may gabigida. Halina kay Toto JP Ahina. Puerte Kapisa. Ay, puerte. Manong John Milonyo, again may gabi When we come back, balik ka report ni Action Jan Diaz. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balit. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato pabalag at mga bidira kay Migo ko Manuel Co sa Silay City ka Paurok-Urokid, no? Manuel Co and family sa Silay City pare may kabidira sa imo kamay nga pagpamati sa kay Locaret Kit. Tamiyaw lang si kuano Tamiyaw lang ni Locaret Kit si Fernando Talion Junjun Sulatra sang Masbil Cubay, no? Sa kay Rosel Villanueva may gabi sa kay Mr. and Mrs. Ernie Encarnado and family sa kay Sir Davy Minor may gabi si mo sir pamilya Palomaria tamiyaw kamo ni Ramil Jaga kag ang mga taga Talisay City Police Office gapamati gid sa ato may gabi dira sa mga taga Talisay PNP ga monitor sa aton sila nga pangalakat balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik ka report. John, please come back. Aksyon Eric, no, paagi diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Nag-ayo gidriyo si Bacolod Traffic Authority Office. Kan bitaw head, Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse sa publiko. Especially bala mga hindi medical workers o kon mga non-essential workers pagit Aksyon Eric. Nga kon mahimo hindi nila pagimuon nga mass transportation ang mga service bus inabla nagabiyay nga bus sa pribot sang syudad. Agud ka magaan kids sang priority o kung prioridad abi ang pila ka mga medical kag essential workers kaysa sunod rin kay Sibutse makitaan nila sila nga paglambiyong sa pila ka mga terminal o kung abi nga pang co-action sa mga pasero mas naba pa ang pila sang pila ka mga non-medical kag non-essential workers kung ikumparar action sa pila ka mga medical kag essential workers kambal rin ni Sibutse action nga kung mag-amo sinama tabo may posibilidad nga combine o grabe magkahalubilo dala mga medical kag non-medical workers nga isa ka posible dako gid nga threat man no kay ti ang pinakarason gani so no kay Sibutse sa enhanced community quarantine agud gyud make sure nga hindi makagwa o kung hindi abi maglaptang virus so kung pasayo ni magpasaway ang pinaka mga publiko dako gid posibilidad ang surerek yan obserbaran kay sa pagpaduloy nga kay sa may barangay dumanan laba pang pila sa pila ka mga non-medical workers nga mo ang balniya gid panumduman niya gid kantuan ni dito no remind iya kung mahimo for now kung pwede lang man mabakal di lang ilagay ng lanon nga lapit sa ilang lugar mo na lang kid sila actually magbakal hindi na magwa hindi na maglakat pa hindi na magbiyahe pa ang iba naman nagkakatabo diri ginagwanta nila actually na magpanglakaton padulong sa downtown area kung din man nga lugar pero pagpakadton nila wala sila sa lakyan ang problema nila sa Sibutse expect sila kung magpauli sila sa mga available nga mga bus pwede sila kasakay pero ang balang ni Sibutse kung may available nga seat pero kung wala available nga seat like 23 gid lamang ang mga accommodate sa isa ka series bus di wala sila sa choice hindi dikit nila mapasakay ining mga pasahero action Eric. Klaro ko nga kasi ang mga iba sasabit na sa series bus na yan una sa mga series bus na yan kinrangit talaga yan para sa mga medical worker at sa mga health provider. Ngayon, meron tayong extra bus na para tali sa mga necessary worker. Kaya naman ang problema sir, kahit ang necessary worker natin, ang priority pa rin natin, ang mga ang mga health provider natin. So sila ang first priority doon. Kaya kung may papante, saka na natin sila yung masunod. Ako na siya. Okay. So, yun ang gusto ko makikita sa mga pumutuyo na ang mga series bus na yan, kinagawin dyan, hindi parang gawin na mas transportation. Kung ang ginagawa natin, sir, gina-encourage ka natin ng mga tao, mga pumutuyo, na hindi na sila madali sa balay, may quarantine tayo mo. Hindi kayo din na natigit yung purpose, kung mabagal ng mga tao, na meron mas transportation. So, kaya nag-ikot ko siya sa tumanan. Makita ko, ang mga tao doon, kapila. So, kinag-encourage natin sila na ang series pa, hindi kinayan siya lagyan para sa public. Kundi sa mga health provider bang, at sa mga health worker. Action Eric Nabatian si
Police Lieutenant Colonel Lucidio Sabutchentan, pamuno naman sa Bacolod Traffic Authority Office. So muning ilang obserbasyon, hopefully ang publiko magsunod na kag tiinig. So bakit sila mismo mag-amiyara man inisyatiba sa kung nila imuon sa tangyara kita kay dalom sa enhanced community quarantine. Balita gikan sa patrol at paglibat sa Bacolod Action John Diaz. So masabot na sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan sa iba sa report live gikan sa Patrol 2 Crosswind Patrol. May kabidira siya kay Madam Elsie Didoy Koki. Gapaurok-urok pa si Madam Elsie Didoy Koki. Kagang bilog ya nga pamilya. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinibanon Action Night Patrol Program, Lunes edisyon, magkatakopi ni Tipurario. Balik ini buwas Martes, same time, same station. Ato sila mga patrol, unit reporters in action. Nga napangalagat ko gabi sa kay Aksyon Nonoy de la Cruz, Parcival Villamor, Tam Monforte, Roger Gutiv. Of course, Action John Diaz. Aksyon Papang Nixon Tama at piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Use Center Action ang Defensor. Of course, ato sila mga technical partner dito sa studio, Master Controls Technical Side. Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back ay Security Guard Campaner. IT Expert Action JM Baiki. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago. Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kalang sa Station Manager Action Rona Magbanwa. Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Kurman Action Light Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbano na kasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang biluga kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon